Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:08 sa liwat maing hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sila nga mga suki nga tagparabati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras. Sa ato sila nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes, nga presentation, Petsa 11. Liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa ilang nga pagdulong sang pinakaulihan sa pamantanaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Ang ini nga palatuntunan katimbang ang aton sila nga Patrol 2, ang aton sila nga Crosswind Patrol. Sitwasyon nga ti makasiling kita nga importante hindi na siya magbaha. Kaya nga kung kaisa sining mo kanami isang panahon sa Piako, pero tos Piak liya porti ang kwan ang balbal sang ulan. Pero gapasalamat ang aton nga mga kwan, ang aton nga mga din magpananam-tanom sang mga kamuti kahoy, panom-tanom sang potanon. Ara ginaya. Di nagakalipay na sila kay ti ang kahumok sa duta bala amo nang nagahatag kapisan sa aton nga mga kauturan. Nagahilapit nagiman kita sa El Nino Ano mga bulo balita nga dapat nyo bantayan? Report gikan sa ato siling nga mga patrol unit reporters. Bantayan karon ang mga balita na tipo ni Action Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ano ang mga balita nga dulong ya dugay-dugay? Hibaloon tara sa iya siling nga pagpangalaga. Bantayan man ang balita ni Action Artay Hupon sa New Government Center. EOC ginkalipay ang kooperasyon sa mga Bacolodnon angot sa gipatigayon nga bayanihan bakonahan. Sa balita nasyonal, ang mga celebrity endorsers ginapahanundom ano angot ini sa paggamit sang programa kag platforms sa piyakabahin na Estados Unidos. May masobra 3.4 milyones doses sang Pfizer vaccine idonar sa pungsod sa Pilipinas. Israel may 16,000 ka-anti-gene test kit na donasyon sa Philippine Military. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:18 na. Dasig sa gunas na ba? Ito mag-init bulit tadi. Check tadi ato sa nga patrol to Kamusta ito na paglibot-libot ni Action na dyan sa siling hapon? Biyernes.
Ang pila ka mga dalanon di sa Bacolod. Kamusta ang dalagan sang trapiko? Ari si Action John Diaz. Traffic report sa patrol. John, may hapon. Friday Madness, kini nga tawag aksyoner kaya ang traffic pero di kasako diri sa Roneta o subong hapon abi ko gani damo ga bakal diretsyon gili kay traffic lang gid yan no? Gali. Okay, paglabay namo na ba namon do damo kwarta gron tao subong dulang alang pa man Alang pa. dulang alang pa ni kay do la sunad law pa to no? Sa Pero pa. ti paglabay namon diri sa area sa Roneta aksyoner kada mo gid lakyan pero kalamanan pagwa medto Bacolod. Iman guro blado natingala balo do kadamo subong sa mga tarpaulin kay mga poster na playbo tao. Oo. Si amat-amat galing kay do nalapawan sa lokal. Ang lokal abi do excited sila Kalabanan pa subong poster makita mo sa may Bacolod yo puro ya pang lokal blay nga mga kandidato. Pero kung lang taon niya do ay paginis lang nasyonal garo kay masyado makita pa ya. Gani? Kalabanan gid nasa ang lokal action Erika. Amo ni mga tao nga ma-excited. Ano? Amo ni mga tao nga mga excited. Tao nga mga excited. Oh, excited. Kay ti sige lang kay lagro pangaman manikag ti kung pwede mo man lang. Ti tingwa lang Bala kung ba. Amot ka musta? Pero bisa gani- Jan? Amot may ara pag operation baklas amo ni oras, why na? Why na ginalan to nga aga. Sa nga galan to? Galing kito selective area palang todo pila palang ka mga lugar aksyoner kaya Okay. hindi gid guro bilog ga Bacolod kay like ay nagari magin pang tudlo kasi aksyon ninyo lakat kami sa area sang Estefania Okay. paglusot namon kay nasa area pakadto sa backup 6 backup 4 may pinabato ka mga lugar nga may mga dagko pag yung matarpulin o kung mga campaign poster nga may pagin man na pang kakas o kung na Okay. pang baklas abi niya panawag na nila Oo. pero siguro matamatol lang kay hindi gid man masarangan ka Comelec kay do gamay lang gid man nila manpower Oo. hopefully, no, maamat-amat na nila. Kag minsan na patari mga kandidato, sila naman magmatomato. Kay sila na mismo pag pangkakas, mga billboard, sila nga particular ko niyo. At yan ba, siguro may mga limitation man Pero ara na natani man sa mismo bilang politiko kung mga supporters nila sila na kabalo kung paano nila control action na Eric. Kakas kani ang mga gulugagmay ni ka mga lagpa-lagba. Nito yung mga billboard na matapos na. Ambot yan ng policy sa mga billboard nga doon lagko, gid. Kaya ko na to, mantigin man sa iban nga wala, hindi maka-afford sina. Oo, pero, I don't kandidato, I don't know kung ano mangin policy sa mga billboard nga doon lagko. Oo. Kaya pagkabalo ko, bisan wala na nakabutang word nga vote, pero basta ginapakilala mo, yung mukha gulingon, automatic na actioneric mo. Natural. Oo, kay ti, do ka natural naman ang bisan, hindi ka na babutang vote, ti gapapili ka nga daan na. Kasi di ka ganyan mabutang billboard mo na ang tao yung halos nakakilala sa mga kapapili. Madumduman mo na nila. Oo, part na Eric Cole na panawag nila mo. Oo, tingnan dapat mo nilibutang tsura mo na dako, gid. Gani, dokano naman na karon yung patas-patas lang ang pang Oo, unfair naman niya sa butuon ka ginayamong. unfair naman sa hindi makasaran. Kaligati ang rason dati kung hindi kasaran kundi pang humuyong kaya. Ate hindi man na sakto ka para man sa tanan ang eleksyon, no? Galikiti ko makapagita gid man tod pundo nga dudlag ko. Oo. Personal ka makaiban nga tao, pero ilan ni guro para fairness bla sa tanana. Oo. Amo na nga pambaklas sila para equal tanana. Oo. Pagkaranong tika kung Importante, gusto wala mo pili pinilian. Action na dek? Ang importante wala pinilian. Oo, importante wala pinilian. May balo ka mga politiko man iban kasi kasunod gid man niya sa standard sang kung ano kadakoon sa imong streamers mo kuno pa tarpulin da. Oo, mga panawag na sila, mga hindi pa saway bla. Oh, nan. Na tisundod na lagi na nila. Pero iban di actually kung kaysa mga politiko nga ini, why nakabalo nga may amo sila nga mga posters. Correct. Kasi meron kisa nga mga volunteers nila kung mga supporter. Titani sa mga supporters, volunteers, at sila magpa-obra, magpabutang sila, magkuton na nila o ibaloon ilang guidelines para hindi maguyang ang ila din nga kwarta. Kasi hindi mo na pwede nga gipangayo mo ng poster, ginabakal, ginabayran man. Para hindi mo yang mo kwarta. Halimbawa, bi mapahimo kay billboard or poster abi ko dako. Ibutang ko sa ako niya balay pwede na. Kaya I think na may designated area. Hindi sa ako niya balay kasi balay ko yung private mong. Okay, paano na guro, pero dapat masulod ka guro gyapon sa policy. Masulod ka gyapon sa kadakoon mo na. Saka guidelines action ka. Abi ko yun, hindi na niya kapahilabot ang Comelec kay iti ako niya kwarta ging gamit. Pag gusto ko ng kudako, kagin buta ko man is property ko. Nga sundon mong sizes ang imong nga poster. Amo lang ni mga qualified ka, di ba? Bisan ka ni online, subong ginamonitor ka Comelec.
Perti subong ang medyo ano gid man medyo strict sa pero makabulig man na sa tanan. Kay Oo. para maging patas kag honest to goodness ang eleksyon Gani. para sa tanan aksyon na rin, no? Karon sa mga ako ang patrol ar kami diri sa area sang Dalan Araneta ginalambiyong namon din bilog nga syudad sang Bacolod. For this time ari kami sa may Gardenville lapit din sa may LCC bilakag sa tabok sang Florenceville. Oo. Kita namon magasinunong bali ng mga sasakyan especially nga rin sa may downtown area pagwa na. Kaya weekend kinaan buwas, Biyernes subong adlaw amo gini tempo ka pinauli ato mga kaakson man mga bus, mga dipasahay nga jeepney. Oo. Sasakyan punuan subong hapon. Bo paglusot ba? namon kay na sa may Libertad na sa terminal. Oo. Kabalo ka ang series Action Eric, may terminal sa Libertad na subong mong Gani. Sabi ito ba nga sang kuwanta itong? itong Okay, nagbalik na daga sila? ano lang na galing, limited lang to, I think yan na ka maaw. Okay. Iya ka mauna na yung kuwan Maaw na nga, kalota, no? nga terminal. Ano, double tire? Double tire? Maaw na Kasuliana. Double tire? Hindi, bus gina ka series. Ay, gali. Ang old na nila nga terminal ng series, Oo. yung balikan na nila subong, may arad ang maaw, arad ang La Castellana. Sa tabok na sang Taytong, sa ni doktor na galing building sa piyak na ginopisina. Yan na ni sa opisina ni klinika sa tabok ni Dr. Antipatia. Antipatiya na. Ay, oo. Kaya ko ligwa mo na tayo, no? Okay, yan na ka series. Oo. Subong Ang mga kin- series na kagbiyahe, mga lipot na hindi nalagba. Depende man may amadlag ko. May balik medium ka. size, may small. Okay. Pero ang biyahe sinaya dyan, ang biyahe sinaya maaw bago lang? Maaw ka La Castellana. Maaw la Castellana. Oo, ara daga biyahe. Mer, kontra daga ni Action Eric Lusot eh. Ba? O kung ito na da, ang ilan na galing ruta, yala naman. Why na sila galabay diri sa may backup 6? Ilan na nga ruta, pagwa na nila Action Eric, maliso na da sila sa may tubangan mismo sang building kung sa opisina sa doktor. Malusot na sila diri sa may Lizares, then Okay. malabay sila sa may Lacson Extension. Lapot sa may Burgos o kung sa may Magsaysay Dampe, Magsaysay Lacson, dra sa Pondol, Liko Patoo, lapot rin sa may Magsaysay Araneta naman. Ano na ilang ruta, dra. At Oo. least may mga improvement na damo na magagawin ng balay mga salakyan. So expected na mga ka-action na kung saan ito maturutaway, hindi ba maturutaway, sa saan ito pa kay dra sa intersection mismo sa Hernais, Mabini, sa may Libertad nga area, medyo masurok ko sa Kugin man ang sitwasyon sa rush hour mga ka-action. So buong ari na kami diri sa may Bangga Rusi nga panawag nila, diri sa may barangay Tangob, Gapo na Mugid. Pero tigil na kadamo sila kyan ginaginuha rin sa may Metro Bacolod pa south nga direksyon mga ka-action sa Lingapon. Makabig diri nga moderate to heavy ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Pasulod ka naman niya sa syudad, wala problema mga ka-action. Light to moderate yun lamang ang traffic situation subong nga hapon. Pero diri kita action Eric kay si magulugalo umong kibaton kalangitan na muno mo na kay na do ang galong perspective no Gani. medyo gaitom ang aton nga kalangitan pero dapat sa totalang natag pramati preparagi ka mo proteksyon sa inyo kaugalingon agud nga malikawan nga mabasa sang ulan ibanda na aton nga mga nagabiyahe pagig nga mga aksyon. Preso kita sang gatong update ikanom nga semana subong nga semana sang pagsaka sa preso sang gatong gaya taas ang ilanat sa iban. Ang dasong semana may ara naman nagwa kay nga update from the national ini pero good for confirmation masaka na naman liwat dasong semana ang preso sang gatong action Eric. Di mo gining gina problemahan sa iba naton nga mga ka-aksyon. Pero in so far ariwa pinakabarato so far na preso sang gatong nakita naton diri sa area sang Gatoslao sa Lingapon nagamboy 52 pesos and 95 pesos o konsentavo sa kada litro sang krudo 52 pesos 95 centavos Action Erica. Pinakamahal nakita ko dito yung area sang Dalan Araneta 54 pesos kag 17 centimos 54 pesos 17 centavos sa kada litro sang krudo Action Eric. Sa pinaka-uli naman ng update Basta man sa gasolina, nag-amboy mga ka-aksyon 63 pesos, kag 80 centimos, 63 pesos and 80 centavos. And then, ang pinakamahal so far na nakita natin diri, nag-amboy sa 64 pesos and 80 centavos mga ka-aksyon. 64 pesos, kag 80 centimos sa kada litro sang gasolina. Report gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasaling sa tutarang mga ka-aksyon sa lingkamang gabahin sa Pinas labaton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio.
Doon salamat kinaksyon John Diaz, live report sa patrol, sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Pagsakapon sa ato sa pagpakalakal diri sa action report afternoon edition. Mayong hapon dira sa kay Connie Laparan. Sa kay Josie Cañete Pateño. Amo ni karon ti ayo ni kuanay ni action Pateño si Mrs. Josie Cañete Pateño. Madama yung hapon gid. Sa kayo ni Bilaong and family dira sa may aning Pahanukoy. Padayon nga nagapamati diri sa aton sa nga pagpangalagan kay April Joy Buena Flor Gaston dira sa may Purok Mahigugmaon. Salamat gid kay Toto Tan. Tama lang si Kumaria Vanessa Mayo kag Kumaria Jinky Jelagdon. Milili Oligo nagatamya uman kay Ma'am Vanessa Star kag Doc Mayo, Jinky Jelagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Alina kay Toto Kwan, Milili Oligo sang Vanis Cafe dira sa Barangay Tangob. Mardina Vinares may hapon gid. Kay JR Magbanwa dira sa La Castillana, Jocelyn Libon Dispoho, Melvin Peñapiel, kag Inday Blasa. Salamat gi sa inyo nga pagmonitor kada hapon. Diri sa inyo palatutunan, wala lang liso-liso, wala lang baylo-baylo. Magabalik ang inyo sa inyo palatuntunan. Pagbalik naton, mga aksyon balita gikan sa ato sa nga mga Patrol Unit Reporters, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espongar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
O si saon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko? Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga siwag na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sign. Pabalik diri sa atong papakalagad ng hapon dira kay Ebony Butcher sang Germany. Tinatamya lang always sa pamilya dira sa may area sa Murcia. Kay migo ko Nobi de los Santos. Migo ko Nobi de los Santos ang family dira mayong hapon lang kag maayong nga pag-monitor. Kay SB member Jimmy Don Plaza sa Moises Padilla mayong hapon. Kag kay Jojo Daso. Oy, migo ko Jojo Daso ha. Ang amo sila nga barangay administrator sang barangay Panokoy Jojo Daso. Ka-monitor siya ho. Ay, perte. Sa mga Dason family dira sa may Sigasco, barangay Panokoy mayong hapon kid, no? Sige, check na ang mga report na gikan sa aton sila nga patrol unit reporters. Yari ang pinakauli nga report gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na dinaboso, line number 2. May nga po aksyon na din. Action Eric ibalik sa National Bureau of Investigation ang warrant of arrest naging papanayag sa korte sa siyudad sa Lacanlota. Matapos nagsungka na sila sa may anang isang na bureau dito Malabor kag barangay Kapitan Armando Cordero kag Anglio Casina. Pero kay NBI Head Attorney Lenor Baldino, ini nga pagtungka may kantanan sa kaso ng murder ko din hinaligar nga sila nga tatlo o pagdinan nga respondent. May kinagtanan sa pagpatay kay Anay Moises Padilla Castro Mar Hilar. Dugang paniwagino yara karon diyan tatlo sala na imbiyahe sa maabot nga Lunes. Pamataton si Attorney Renora Baldino. Yes, we will make a return of the warrants of arrest issued against the three accused in the murder case. I believe that the issue in court is in La Carlota City. So by Monday, we will make a return of the search of the warrant of arrest to the issue in court. Because today, we will have the copies of the warrants of arrest certified by the issuing court. Certification, we will inform the court, their surrender to us that they are now in our custody. Balita gikan, Kapitolyo Provincial Action mag-action din pa man sa Pinas, lapton ka sa naman kita kag servisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Salamat kid Action Ed Naboso report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:46. Ali sa report na aksyon na Ed Naboso, maki-update kita sa New Government Center. Report na aksyon art tayo po ang AOC. Ginkalipay kita kooperasyon sa mga Bacolod nun. Angot sa Gripatigayon nga bayanihan, bakunahan. Yari ang detalye. Upod kay aksyon art tayo po. Line number 3, aksyon art may hapon. May nga po aksyon Eric gin pasalamatan ni AOC Executive Director at kooperasyon na gin pakita sa mga Bacolod nun. Angot sinigin patigayon na bakunahan or bayanihan na bakunahan na Part 3. Diri sa Metro Bacolod sa diin panako sa gihapon. Sa mga Bacolod nun ang nagpabakuna sa nagkalain-lain yung mga vaccination sites naging patigayon ining aktibidad nag-initiate sa national. Now, sunod rin sa KMA kahapon lamang na daw aksyon Eric nag-record sila masubra 6,000
kamabakulon nun nga nagpapakuna, ginalakipan ini sa mga nagpapakuna sa first dose, mga nagpa-booster shots, araman na second dose, kag mga kabataan bala, nung ginabakunahan man, 12 paibabaw. Now, sunod rin kay Ma'am Emang, although natikod population protection ng pagkapala ng Bacolod City is more than 93% na, why naging man yung problema kay ang advisory sa DOH bisan pa nagkampyo halin sa herd immunity pagkanto sa population protection. Ang Bacolod yan nag-surpass na sa target na number. Now, ugaling isunod sa iya, timuan Iliasan City. Now, kung pwede palang, although may mga uneligible nga mga sektor, halimbawa ang mga kabataan, pagit na mas tubo sa 5 years old nga hindi pa pwede mapakunahan, sila nga hindi mo gitman na mamuha ng 100% ng total population mo. Plus ka may ara iriya sa pila ka mga individual nga paagi siya ilang ginapatihan o kung religion, sekta, hindi sila iya magpapakuna. Pero ang city nagatingwa karon nga mapataas pag-indugang ang number of bakulonon nga mabakunahan hindi lamang sa bakunahan o bayanihan bakunahan, kundi sa daw pa na vaccination drive. Biyaring palayag ni Emma. Bisan may NVD o kung wala ang aton aggressive vaccination campaign niya, sige man na everyday. We go out, nagkanto kita sa mga purok, sa mga barangay, sa mga establishments, sa mga opisina, para mag-conduct sa mga on-site vaccination. So, regardless of whether may ara ta NVD, amo mangyapon ang agi sang aton vaccination team. So, balik kahapon, mga more or less, bilang na-record, ma'am? 6,000 plus ang aton nga vaccinated kahapon. Dala na ang... Sa na nga palayag sa EOC Executive Director Emang. Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon na hukon magka-aksyon din kaman sa Pinas. Lapodon ka sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Salamat kid Aksyon Art Tayhopon report gikan sa Kapitolyo o kung sa New Government Center. Ang dugang nga update balita sa Kapitolyo Provincial kag sa area sang New Government Center bantayan nyo karon ha with Aksyon Brian Morden sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. Magabilik kita, dugang anta ang atong mga aksyon balita pagkatapos lang sa atong importante, dugang pa nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lano ng action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundo nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Radyo. Do ka na, may pairatsada karangkada, chimpo ko lang na. Mga po dira kay Alex Puentes, kay Bin Kuyugan, sang Silay, Melanie Calbas, may hapon, kag kay Christian Rowan family. Mailan dira nga pagmonitor, kag maayo lang nga pagpamati diri sa inyo nga palatuntunan. Ka-monitor gid sila. Amo man si Police Corporal Ali Ponso, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagat. Action report after edition, Biyernes nga presentation, liwat ini magatakop, balik ini buwas. Aton sini nga mapatrola yun at reporter sin action nga napalagan karon nga hapon aksyon Eden Aboso, Art Tayhupon, aksyon John Diaz, back to back sa mga piloto, aksyon Nino Bugina. Sa ngalan ni Loverboy, aksyon Marlon Genovea. Talos lang kita diri temporaryo, pero kita na kita karon alas 10 to alas 11, Action Night Patrol Program. Standby na sa masunod na programa ang Aksyon Balita Evening Edition with Action An Defensor, magasunod sa dili gid lamang madugay. Ako naman si Action Eric Magbanwa, mga kaaksyon, sa diin ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.